Sa number 10, banwa sa hinubaan ang nag-cancel sang klase sining nga adlaw bangod sang mabunok nga ulan. May lima naman ka eskwelahan sa Sipalay City ang nag-cancel man sang klase. Sa video ni Ay Aumentar, kuha 9:16 Lunes sang aga, hindi makatabok sa overflow sa hinubaan bangod sa makusog nga daludo sang tubig. Suno kay Mayor Daf Reliquias, nag-awas ng overflow pero kung may pagbunok ng ulan, masaming nag-aawas gidman ini. Nag-cancel sang klase suno sa iya para sa safety sang kabataan. Wala naman sang may gin-report nga pagbaha sa banwa suno sa alkalde. Sa Sipalay City, 5 ka mga eskwelahan suno kay Junilo Bogtae sa Sipalay City RRMO ang nagsuspend sang klase bangod man sang epekto sang mabunok nga ulan. Suno kay Irene Bell Plutenia, Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer, ang mabunok nga ulan sa probinsya sa pila ka lugar kaangay sa hinubaan kag Sipalay ang tugas ng localized thunderstorms. Sa weekend sunod sa iya, nangin maulanon. Ang local forecast para sa Negros Occidental ang magalumon nga may pag-ulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon. Samtang Bagyo Francisco as of 10 a.m. ang yara sa 620 kilometers east sang Tuguegarao City, Cagayan. 155 kilometers per hour ang maximum sustained winds sini kag pagmadlos nga 190 kilometers per hour. Padulong ini sa west-northwestward. Yara sa wind signal number 1 ang Batanes kag northeastern Cagayan, lakip ng eastern Babuyan Islands. Wala naman na ginawdula sang pag-asa ang posibilidad sini nga magkusog pagid bilang super typhoon.